posibleng aprubahan ang provisional fare hike para sa tanan nga pampubliko nga transportasyon. Pananglitan maglabot sa 60 pesos sa kada litro ang presyo sang diesel kon krudo. Suno ini kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB at Chairman Vigor Mendoza samtang nga ginaantisipan na ang epekto sa nagapaday nga gera sa Middle East. Suno kay Mendoza iningat tikang makabulig nga mapahagan-hagan ang palasanon sang public utility vehicle drivers kag operators samtang ginakonsiderar man ang ikayo sa mga pasahero. Pananglitan magtaho na ang tensyon sa Middle East kag maglubo naman ang presyo sang produktong petrolyo igawid Joe Mano kon bawion gilangon ang pagpasaka sa plete. Ginatag sini nga hindi Manila luyag nga sukton sa mahal o kung i-overcharge ang mga pasahero. We are definitely considering, because of the Middle East crisis and the continued increase in the price of fuel, we have definitely considered the granting of provisional increases across the board. If necessary, well, it depends also on how soon the prices would increase. No? The latest 1 peso and 20 centavos will not yet trigger our need to increase fares at the moment. If the price of fuel increases, pump price increases more than 60 pesos per liter, diesel muna tayo, then that becomes the challenging portion for us. Nabalian si LTFRB Chairman Vigor Mendoza.